Sa number 7, masobra sa 150 ka mga residente sang banwa sang Candoni ang natagaan sang libre nga driving course ng LTO. Ang theoretical driving course ang isa sa mga requirements para makakuha sang student's license. Kagang isa ka persona ang magabayad sang 2,000 pesos para makasulod sa sini nga kurso. Pero libre lang ini sa 140 o 154 ka mga residente sang banwa sang Candoni na nakakuha sa sini nga kurso pinaagi sa bulig sang talatapan ni 6th District Representative Mercedes Alvarez kag sang Drivers Education Center sang Land Transportation Office Negros Island Region. Nagkadto mismo mga tiglawas ang LTO sa Candoni para dito ipatigayon ang duha ka adlaw nga driving course. Ginahimo ini sang LTO para maedukar ang mga mas madabo pa nga mga pumuluyo para sa responsable nga pagmaneho para sa road safety kag mapahapos ang pagpalapot sa pumuluyo sang serbisyo sang gobyerno. Masami may mga bungguanay nga nagakatabo sa dalanon bangod kulang ang ihibalo sang driver o kun wala gid kaagi seminar kag wala sang lisensya.